Senador Jem Lasay 59. Ang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jem Lasay. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sa panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi dira sa imo. Mayad nga gabi, action by kag sa aton mga listeners no ariatag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi Martes kita karon, Agosto 24 tuig 2020-21. Magalumon ang aton kalangitan pagtangla mo sa kalangitan no sa aton mga kahawaan, medyo damo ang galom. Nga may tugay ni nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob hindi lamang diri sa aton sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa sa Kabikulan, diri sa aton kabugusan sa Kabisayan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga nga tugay ni sang ITCC. While ang iban nga bahin sa atong kapungsuran nagapabilin nga may pag-umguuman ang kahawaan asa nga magalumon ang kalangitan, may idulot man inaligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanagoob nga halin sa ITCC sa gyapon ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang diri sa aton Visayas kag Mindanao, ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga uyop sang hangin nga halin sa naminhan na silangan pakadto na aminhan na katungdan o kon northeast to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton Western Visayas, upod na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ari kita sa magalumon sa gihapon nga aton kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob kag ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa naminhan na sidlangan pakadto na amin nga nakatungdan o kon northeast to northwest sa gihapon mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory pero ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 6:56 ini nga hapon wa ilang gidugay na gunas 0.0 metro ang kanabon. Magabalos ang tao alas 12:53 karon sa tungang gabi. O kon kagahon sa takos nga 1.1 metro ang kadalumon. Alas 5:58 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita 27 hasta 33 degrees Celsius o kon 80.6 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit.
Si Vulcan Canlaon nakarehistro ini siya 11 kapag tayog aksyon bray o kon volcanic quake. May ginbuga ini siya nga kasarangan nga white steam leading yun nga nagtaas in 200 metros salin sa Guab o kon sa iya ba anti siya nagkulap sa direksyon na aminhan nakatungdan hilagang kanluran. Kag ang ground deformation nagapabilin sa gihapon sa iya palibot nga may slight inflation gamay nga pagubag. 725 tonelada ang asupre nga iya ginbuga sa takos ang aton volcanologist pizza 19 sini nga Agosto. Diwat nagapaabiso ang DOST ang PHIVOLCS in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nga ari kita sa alert level 1 kag sa gihapon padayon ang gina-enforcer ang 4 km permanent danger zone. While sa aton earthquake information in 24-hour observation wala kita nagtayog diri sa ukon na batyagan nga feeble shaking no sa Negros Occidental kag Negros Occidental kag Negros Oriental side action bright. So manil hakat sa atong tiempo kay Vulcan Canlaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Sir Gan sini nga simana hasta bi mag Domingo maulan-ulan gid sitwasyon ta. Restless ang West Pacific Basin naton damo cluster o kon cloud formations no. Mga surface trap, ITCC, ara sa mga Marianas, ara sa Marshall Island, kag subong, no? Hasta pa man ni second half sang September o first half sang October ang southwest monsoon. Amo gid ni kalabanan ang klima naton sa among nga binulan. I see. Maulano na gid man eh. Restless damo panganod. Sige. Sir Gan, salamat gid mayong gabi. Okay, welcome. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Ang mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakisan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last City size na mga kaksyon. Subong adlaw Martes kita. Yari na sa Agosto 24 kita 2000 kon 25 na 2020 dalig lang 24 pa lang gid. Nagkakalipat ko sa pizza tao. Agosto 24 na 2021. Bukas ang aton sini nga YouTube la ka-aksyon, ang aton sini Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, lakip ng web naton, Twitter kag iban pa. Ang next ng aton sini nga text hotline 0963-757-0874 kag sa aton sini nga live padala lang sa inyo sini nga mga mensahe dira na opinion kag greetings 2 to 3 liners lang mga ka-aksyon. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na, 12-9 ang tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Didto ya sa Kabankalan, pakaisa ginlothang sang pakaisa yaman patay. Hinubog may gamay nga tima-tima, ti linang bata niya gid kaginlothang ba ti disgrasya gid magpakaisa ha. Samtang atong NPA nga babae makaksyon nga napatay sa enkwentro dira sa area sang Siray, ari na diri iya sini nga amay no kahapon sang hapon nag-abot diri sa Bacolod or Talisay or Silay mismo, and ang plano sang amay nga ang iya sini nga anak mga kaksyon nga napatay i-cremate niya na lang no, ipasunog na lang kag abo na lang ang bitbiton niya dalon pauli didto sa Albay. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga kaksyon diri iya sa syudad sang Bacolod karon dugay-dugay. Oy check naton karon na kasi malambot naton ang prime water bla no. Prime water bonano man kamo inyo yaman. Sagi kamo nakapang lukat sang dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Agod nga tadlongon ang mga pipeline nyo dira. Pero nakitaan sa mga netizens nga inyo sini nga pag-uli sang inyo ginkot-kot nga semento baw pagkamaot, maot pa na guro sang, ay kabudlay man ko ni hambal, pero
hipid-hipiran nyo man. Action firing line. May pagurong ilong nyo, tadlong pa sa singin obra nyo nga pag-uli, mga kaksyon sang tampok da sa dalan no, sa barangay Alihis ho. Tido kadamo ni subong pinangutkot nila sa pagkapuryagaba. Ipakita ko bla karon kay do gin ano ni man, do gin kumus-kumus nga obra sang kwan prime water. Action firing line. Do ano-ano ka malang imo yung nagkandos iya sa kutsara da sa ibong nga pinggan man kagin. Ay sus ko na ano nga mga tao do kakulang man. Yung mga intelihente man taning trabaho da. Action firing line. Kadelikado yan sa mga motorista. Kaya ginbalikan nila tuod ang ginbuhuan nila. Pero, pwede gid maaksidente. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon, Rockwell Bacolod IT Park pagatukuron sa Barangay Mandalagan. Linibo nga trabaho. Ma-generate suno kay Councilor Baribar mga kaksyon. Action firing line. Samtang kontrata sang 105 ka mga contact tracers sang DILG Bacolod ginpalawig na tubtob Disyembre 2021. Action firing line. Dapat lawig-lawigon ang kontrata hindi kay pa-volunteer nyo yung tao iya nga pangabuhi man na kag ang trabaho subong wala na libre. Action firing line. Ang balita gikan sa Provincial Capitol, Gov. Lacson nagpalabot sang malipot nga mensahe sa sesyon sang uniyang panlalawigan kaina sang hapon. Ano ining malipot nga mensahe? Anong kaundan sini hibaluon tani karon? Action firing line. Kag anong probinsya may ara sang engkwentro si Gov. Lacson sa palaabuton nga 2022 nga elections? Da nagagwa ang ngalan ni Anay City Administrator Attorney John Orola mga kaksyon, pero wala pa digin confirm sa nga Anay City Administrator nga magapapili siya gobernador. Action firing line. Pero ang sureness dire nga nagparehistro siya dito sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Dito sa akon pa nga banwa ho. Nga nag-exit di siya sa Bacolod man. I-check tani sa Comelec Abig ko nakaparehistro gid man ni siya. I-try ko bla contact karon bla si Sir Val bla. Action firing line. Kung nakaparehistro gid man siya dito sa Don Salvador Benedicto, no? Dumating alaman kita, basi makibot kita dito siya magapapili sa Don Salvador. Pero may mga Facebook subong viral ang itsura ni Attorney John Orola. Ara mo. Oo, pero kabati ko sa mga interviews man na nagliligad nga mga sinimana, way man tato nagsapak gid masyado sini. Why man siya naghambal nga hindi, why man siya naghambal nga huo. Tanatan-awon niya ko nung sitwasyon. Action firing line. Kagway siya manugid kung diin siya nagpa-rehistro. Da mo na abi, ano? Abi, check na to ni. Pero manami, maganit ka may ulo inkwentro, amo niyang nami sa politika ka may inkwentro, sang sa wala inkwentro. Kaya kung wala inkwentro, daw ka luya man na ang politika. Action firing line. Lasiti do sinang aton sa pagpangalagan sa mga headliners lokal dulong sa aton mga kaksyon sang Xanthon Plus Herbal Soap mga kaksyon, no? Kita nyong nawong ko. Firing line. Sige, amo na mga balita, local headliners na tumakaksyon karon dugay-dugay, balikan tani isa-isa, no? Nang balita naton sa national mga kaksyon, ang COVID-19 subong adlaw kahapon 18,000, no? 18,000 ang karamuon sang kaso, subong nagpanaog sa 12,067 mga kaksyon ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Kag nagdulong na ini sa 1,869,691 na ang kabilugan. Samtang ang aktibo nagapabilin sa 127,713. Kag didto naman iya sa ang naka-recover 1,709,724 kag ang patay nagdangat na sa 32,264. Action firing line.
Amo na makaaksyon ang update nato ni COVID-19 suno sa Okta Research kag mga eksperto dito sa Metro Manila sa DOH makaaksyon nga nagaamat-amat panubo ang kaso mga kaaksyon dito sa National Capital Region ang epekto sina sang 20 dias kag masubra pa nga ginpatigayon sila sa Enhanced Community Quarantine. Action firing line. Mayumana kay may epekto gid. Ang iban nga balita makaaksyon dito ya sa national ang mga nurses subong ho palayag sang ilang frustration no sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte bangod nga basi hindi Japon matigayon ang ila sining pagbaton sang benepisyo nga ginpangako sang administrasyon. Action firing line. Kung madumduman ninyo sa kasagsagan gid ni COVID-19 last year, according iya sa administration ni Presidente Rodrigo Duterte, nga hatagan sila sang Special Risk Allowance o kon SRA mga kaaksyon kung pila wala kita kahibalo. Nga ginpatagaan sila nga daw ka special gid because ang ila sining pagserbisyo sa pumuluyo labi na gid sa hospital nga grabe ka risgo. That's why gintawag nga Special Risk Allowance ini risgo katama sa ila kabuhi pula bugtaw. Action firing line. Now, sobra na isa ka tuig daw na alimunaw ang SRA nga ini mga kaaksyon kag diri na gumawa ang ining mga nurses subong nga basi mag-mass resignation sila. Nan, amo ning kulubaan diri. Sunod diri mga kaaksyon iya sa ginatawag mga kaaksyon nga grupo sa mga nurses diri sa pungsod Pilipinas. Filipino Nurse United mga kaaksyon. Sa kay Maristela Avinuhar. Sunod sa iya, isipo nila halin kahapon nga adlaw, tubtob Setyembre 1, ang 10 days sa ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahatag sa ila ang ila sining nga benepisyo, kabay pa nga matigayon. Pero kung hindi, mapilitan sila nga mag-resign ang mga nurses naton. Action firing line. Suliton naton mga kaaksyon sa nagligad pangatuig kadamo na sa mga nurses ang luyag mag-resign. Una, sa kahadlok ni COVID-19, ikaduha, ang COVID-19 daw si Candla na gani mo. Una gid ang mga benepisyo nga way gid ka katupa. Ikaduha ko di may ara gid mas sang kahadlok pero believe ko rin sa mga nurses nga ini kay despite sa sining COVID-19 padayon sila iya nga nagaserbisyo sa aton. Action firing line. May ara gid sa nag-resign no kadamo sa nag-resign mga kaaksyon. Actually may mga kilala kita nga nag-resign, may mga rasones sila. Now, suno sa ila, kung hindi ini matigayon, mas ma-resignation gid sila. Matigayon ini sa bulan sa Setyembre na, kung hindi gid nila mabaton ini. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga within 10 days mga kaaksyon, dapat i-process na, kag ihatagid ang ini nga benepisyo. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tani, sambal ko na nagligad. Once gani si nurse ang mag-resign, wala na unod ang hospital, alangan mo na karon ibulos dang aton sini nga mga security guards kag mga utilities. Action firing line. Na suliton ko sila ini anagaman sa hospital ang mga nurses naton mga kaaksyon. Kaya mga doktor naton nya on call ni sila, inasulit ko na sa inyo, makadto lang si doktor nga mag-check sang pasyente, makadto si doktor nga maglibot sa mga pasyente, taugon sa mga 10 oras nga kagabihon si doktor makadto kon emergency si pasyente. Pero si nurse iya ga-duty ni 8 to 12 hours mga kaaksyon, morning till night, night to morning mga kaaksyon. Action firing line. Kon mag-resign ini sila, ati balda ang hospital. Dali gid lang maisa lang kong itira ho. Minsan, iniisip ko kung ready ka na ba sa mundo. Ang mga YouTubers subong
ang mga nagasikat sa Facebook mga kaaksyon, sa social media, nga naga-income sang masobra 200,000 mga kaaksyon, ini sila karon ginapanglagas na sang Bureau of Internal Revenue. Action firing line. Nga pabayaron sila sang tax, syempre naga-income sila mo. No? Ang ultimo, gani nga, kuan managbaligya ka saging da, gabayad gani sang Arkabala, no? Dira sa May Libertad Market to, Burgos Market, dira sa mga barangay-barangay. Kung naga-display ka da sang imo sining saging dira, may galibot na ka nagasukot sang Arkabala. So naga-income sila. Ining mga YouTubers naton mga kaaksyon, Facebook naton nga mga utod nga naga-income, mga Facebookers naton dira naga-income sang thousand, millions, inilog-lahog. Suno sa BIR, dapat nga magbayad man ini sila sang tax. Action firing line. O gintagaan na sila sa tsansa mga kaaksyon nga mag-apply na sa Bureau of Internal Revenue agod nga magbayad na sang bulanan kog tuigan nila nga taxes mga kaaksyon. Action firing line. Ang kaladlawan lang diri kay may ara sang couple bla or inang pares nga tawo basi mag-asawa ni or anong sitwasyon dila ko sure nga naga-income sila ya 50 tob-tob 100,000 yunes pesos. 50 to 100,000, 100 million pesos ang na-detect iya sang Bureau of Internal Revenue Actionems nga gin-delete na nila ang ilang mga videos sa YouTube. Action firing line. Kay ang ilang nga kwan, ang ilang sining followers kag ang naga-follow sa ila, ara man sa 10 to 11 million nga naga-follow sa ila. So kung damo ang imong followers, dako man ang income sang inyo nga video dira. Action firing line. Bagi pang delete nila nga duha. Suno diri sa BIR, ini sila ang nakamangarano na milyonaryo na nakabalay, nakasalakyan. Tito, way taga-question dira. Way ta na gina-question dira kay ti ilang na diskartes pangabuhi mo. Diskartihanay na mo. Good for them gani kay ti nakabalay sila, nakasalakyan sila. Ang gusto lang sa BIR nga magbayad sila sang tax mga kaaksyon. Action firing line. Kung delete nila mga videos nila, duway na kutod ka kita sining duha, di ko lang pag-pangalan, man kay basi sala man ko bla. Basi sala man ko, sa kadlaw man tani sa ila mo. Ila gani daw katinunto man ang ila, gani nga kwanda, YouTube nila da, galing kiting tawo, pastime mo, kag daw ka boring sang life mo, pwede ka naklantaw sila ka maghihon. Action firing line. So isa mo kapag lantaw dira, na-count ka na, nga nagalantaw ka, may income to sila. Nan. So no, diri sa kay BIR Commissioner Cesar Dulay, bisan nga gin-delete nila ang ilang mga videos mga kaaksyon, hindi sila hilway gihapon sa ginatawag nga pagbayad sang tax. Action firing line. Kilalaman sila mo, so tilagson gid sila sang BIR. Sumahan sila sang BIR mga kaaksyon. Ako pabor ko diya, no? Pabor ko di nga kuhaan gid man sila tax. Pero pangabay taman sa BIR, liyog man ko pangwa man tax ay, sang iban nga naligom-liguman yung man kag duway lang da kabayad man tax nga mga negosyante nga mga opisyal sang gobyerno. Action firing line. Kay kadamo man sang mga damo man nga negosyo nga ang ila sini mayara gani naga isyo sang temporaryo iyang kwat, temporaryo action an nga resibo mangkuton kay imo ya sa kabay pagalibot ang BIR ha. Bakal kay imo ya sa isa ka store, mangkuton ka nung imo sir BIR receipt or temporary receipt. Di pwede na bla. Tiya sabat ko yung ko BIR, business ng imo, yagaan mo ko da. Man. Firing line. Di ka ba ipapang i-confiscate ini isang BIR, naga-isyo sang temporary iyang resibo kay inaiya na ka unfair na sa iban dira nga nagasunod gid sa aton sini nga layi mga kaaksyon. Action firing line. Aksyon hindi ka na mag-YouTube da kay basta mag-income ka million da malagson ka gid sa BIR. Tama na nang imo nga kasikatan. Action firing line. May plano pa ko tani nga mag-vlogger makutani mo ti di na lang kay basi bla kulang pa ibayad ko ang income ko sa BIR bla basi preso ta bla. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaaksyon dito sa national, are kay si Presidente Rodrigo Duterte suno sa Malacañang ginbato na gid ang endorsement sang PDP laban nga ginaduso siya sa pagpapili bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Subong paninyo gin balita nga sa nagligad paning nga tuig may handom na ni siya mag Vice President. Action
firing line. So hambal diri makaksyon sang Malacañang. So man kay Presidente Rodrigo Duterte, may ara sang Popular Calls Council kag Transition of Government nga dapat kuno si Presidente Rodrigo Duterte padayunon niya rason nga pagka-end sang iyang term bilang presidente sang Pilipinas, mapapili siya Vice Presidente sa 2022. Action firing line. Wala pa nahibalaan kung sinong katandem niya. Kung ma-remember nyo, last Monday night o kung last night lang, gin-mention ko sa inyo nga nakatubangay kami ni Attorney Salvador Panelo, nagpapriskon sa diri sa syudad sa Bacolod, kag wala malikawan nga ipamangkot sa iya kung anong plano ni Presidente Rodrigo Duterte. So no, iya kay Duterte mga kaksyon o kung kay Panelo, nga way paginman si Duterte naka-final sang desisyon niya kung magapapili Vice Presidente. Action firing line. Ato kahapon nanto sang aga ha, pagkasubong adlaw lumupok ining balita ang ginbaton niya ng endorsement sang BTP laban. So no kay Panilo, if in case gidman the President Duterte will run again sa pagka-Vice Presidente, himuon nila aksyonan nga wala siya sang presidente. Ha? Nag-gets nyo bot silingon ko? Gusto nila yang kung magpapili gidman, dapat wala siya sang presidente. Magaisahanon siya nga magpapili Vice Presidente. Action firing line. Oo, ilabi na gid kuno nga magpapili si Sara Duterte. Kung hindi magpapili si Sara Duterte pagka-president, may ara sa sang presidente nga iupdon eh. Pero kung magpapili man ang anak niya nga si Sara, mas maayo nga wala siya presidente. Kag dapat si Sara wala man sang vice presidente. Action firing line. Tiyan pang kuhan sina kung di na managyapon. Porte nga patiyog-tiyog nyo sa utok sang tao sa pagka-simple nga matik-matik, blado buangon pa nilang tao. Action firing line. Di siyempre, isa-isahon, didra ka lang ha, diriman ko, hindi ka lang mag-vice presidente da, hindi ba ka mag-presidente ka, mga ano din. Upod mang yapon sila, isa ka, susko. Action firing line. Tiyan mo ng palayag ni Panilo, mga kaksyon. Now, ang pamangkot diri mga kaksyon, inibala, pwede gid. Kay nung dumanyo si Kwan, si Anay President Gloria Macapagal Arroyo, gin-question ang pagpapili sini bilang representante dito sa Pampanga kay tinakaagi siya presidente. Action firing line. Nagligad to ang bot silingon ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili siya bilang president o kon vice president kay may immunity. May immunity. Nang natawag immunity, hindi kapag lagson sa mga cases kung ikaw official sa gobyerno like presidente, kung like ko na pagpungko kabilang presidente. Pero suno naman iya sa Philippine Constitution nga basta gani vice presidente ka, pwede ka gidya filean kaso. Ang presidente lang niya ang may immunity. Action firing line. Nan, amo niyang istorya kag inagin pa matud-an sa aton sang abogado nga interview naton diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Lantawon tani. Naghatag gila yon sang reaksyon si Senador Dick Gordon hambalya kun basihan gid sa Constitution, hindi siya pwede makapapili. Kaya ti kaagi ni siya presidente mo. Siya ang mahimo sini kung tutuoron gid man ni Duterte nga magpapili vice president. Idalon nila ang reklamo didto iya sa Supreme Court, mga kaksyon. Action firing line. Ma-file sila sang kaso or petition against Digong Duterte didto na sa Supreme Court. Siya pero kung imo gid paminsaron, imo na lang ihuna-hunaon, delikadisa na lang Nan. Kung baga delikadisa na lang huya-uya man ta. Action firing line. Daw nang bot silingon abi ni Gordon, so huya-uya man ta kaagi na ta president, mo sina mapapili pa kita vice president. Pero hindi mo na ponggan si Duterte, maalam niya, abogado niya, ano pagid ang tungtungan sini. Anyway, sulat-sulaton tari action layo pagid man ang filing sang COC Oktubre pamana. Action firing line. Pero ti amo na nga ginawa subong nga mga balita didto sa national, ti laban-laban na ni tuod. O laban-laban na ni sa tuod ya kag ano naton abi kamo na lang da kon matigayon gid man ini nga pagpapili ni Vice Presidente ni Digong sa pagka-Vice Presidente, ara sa punta sang bullpen ang paghusga. Action firing line. Amo man lang pinaka-the best dara sa punta sang bullpen ninyo kag sa utok ninyo tagipusoon kag sa pagpili kung sinong gusto niyo nga mangin Vice Presidente kag mangin presidente nga bag-o naman sang pungsod Pilipinas, mga kakson. Action firing line. Pero ang pinakanami nga balita subong iya nga adlaw para sa mga tsuper, para sa mga nagapanag-iya sang salakyan nga sa diin
dumduman nyo ni ang ginatawag nga Private Motor Vehicle Inspection mga kaksyon nga ginpatuman sa nagligad nga Agosto 9, Bulaga. Diri sa aton sa Bacolod kay ginkibot kita nga ginpatuman ini sa Land Transportation Office. Action firing line. Bangod mga kaaksyon sang agoniya kag clamor sang tawo not only here sa Bacolod kag Region 6 nationwide nagguwa iya si Senador Grace Poe. Una pa lang nagreklamo naman isa mo. Hambal ni Senador Grace Poe makaksyon sa iya sining nga privilege speech dira sa Senado. Hambal sa iya sining nga privilege speech makaksyon, hindi na naton pagdugayon pa nga dugayon pa. Nga dugayon pa ang pagpatuman sining PMVIC, mga kaksyon o kon Private Motor Vehicle Inspection. Action firing line. Simple lang hambal ni Grace po. Hambal niya una, ara tita sa pandemya, pigado. Ara pa ang Delta nga nagasulod subong. Ikatatlo, nagapila ang mga tawo. Iya dito kay nga, pilala ni kabilog ang center nga ini. Sa aton diri sa Bacolod, nag-isahanon ang ikiter niya diri. Bacolod, Bago, Silay, Talisay, mga kaksyon kag Mursya. Tiano bala kadamo sa salakyan di sa aton nga sagis la kapinunsok da. Action firing line. Ang good news subong adlaw, suno diri sa kay Transportation Secretary Arthur Tugade. Oy, i-hold na anay ang implementation. Untata nyo na anay. Action firing line. So untaton temporaryo makaksyon ining nasambit iya nga inspeksyon sa mga salakyan dira sa may reclamation diri syudad sa Bacolod, no? Kag balik sa normal anay tanan nga mga emission testing center ang mga normal nga proseso nga wala labot na ang PMVIC magabalik sa normal for the meantime. Action firing line. Suno kay Tugadi mga kaksyon, i-review naton ang mga policies diri. Suno kay Tugadi, lantawon taanay ang sitwasyon, ang implementation, i-check naton ini, ano bla kabudlay ini. Action firing line. Sa akon lang nga pagduda, kita ka mo sang nawong ni Tugadi sa mga poste dis Bacolod Action House? Ara na ning nawong niya. Oo. Sa ako lang ni pananawan, ginpatuman, pero kabalo na sila nga untaton, gid. Kaya nga ginpauntat para mangin hero si Tugadi. Action firing line. Si Tugadi sa aton pagkahibalo, may plano nga magpapili senador. Action Brian Warden. Action firing line. So kon magpapili sa senador, siya subong ang hero basi butuhon. Action firing line. Kaya siya nakapauntat, siyempre secretary siya mo sang LTO mga kaksyon. Simple man lang no, ipatuman nyo na. After 2 weeks, balik sa normal. At least ako nagpauntat, ano? Action firing line. Sa Biyernes nga adlaw makaksyon si Committee on Transportation, Chairman diri sa Bacolod Attorney Dindo Ramos, Councilor. May ara kon tani isang meeting hinon-anon sa mga LTO, sa mga stakeholders, mga leaders sang mga tsuper sa Bacolod regarding siniki diri sa Bacolod. Ang United Negros Driver Association Center kun Ondok nagapakamalaot sini. Action firing line. Maluwas lang sang iban to nga grupo, no? Si Councilor John Gamboa Jr. madumduman yun interview ta diri nga may ara siya sang iduso nga resolution nga nagahingyo man nga kon pwede ma-stop ini anay. Pero subong nga gabi makaksyon, let us try nga makig-upod naton diri sa Attorney Dindo Ramos regarding sini. At least maka-action, makakonsiho kita, ano ba lang iya sining reaksyon. Siyempre, lipay. Kahit ni Bacolod nun, hindi na magsagi kapila. Daki nga, ang pilahay sa matag adlaw nga tanan, dira sa may center nga ini sa reclamation area, hindi magwanta. Action firing line. Ang akon sini amigo, nga taga Alangilan, naglinya. Ahay, sad to say, suno siya, wala man gani, bisan mga kanupi. Tapos do kapigaw gid sang ila sini nga management dira, no? Nagpinangakig to siya. Senior citizen pa da nagpinangakig to siya. Astang hinatagay ka number makaksyon do na problema pa. Action firing line. Bangod nga sa pagkadamo-damo, no? Bangod sa pagkadamo-damo na sa mga salakyan nagapila dira mga kaksyon. Amo nang hindi maakomodar. Action firing line. Inchakto si Grace po hambal niya mali Grace po siya amo na ning subong nga may dilta pata sa gipinunsok pa yung mga tao da sa gikapila bangod sining nasambit iya nga
inspection nga ini, pwede anay mapauntat na. Ibalik na ugaling kung ox ng tanan. Action firing line. Amo man lang punto ni Kwan mo, punto ni Grace po. Anyways, while hindi siya makontaksyonan, sige, while nga gina-check na to, diri si Councilor Dindo Ramos, mga kaksyon, ibo ko na nga, konsiling komersyal. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakambing nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para Nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Action Radio. So, nati, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry. Mabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Semla 750 na mga kaksyon. Ginaendorsot anay sa inyo ang DTX 500 capsule. Last 51 na sa aton sila nga pagpangalagad makaksyon. Sige, go action ana, no? Timbrihila ko kung ara na. Si Elvira Hilogo nagamonitor sa Sinibaterion sa Charito Heights, mga kaksyon, ano? Araba nagamonitor si Ters Vergara Sancho, maulanon nga kagabihon suno sa iya. Sige. Merly Gonzaga, araman si Everlyn Miranda, nagamonitor man si Johnny Timplado, yung gabi action bride, greet lang Ryan Bustilio, kag Wilbert Bruce, nga naga-obra Madguard, bushing, kag rubber, dumper sa Magdugo, Toledo, Cebu City. Kag si Brian Pagida, nga nagatagagay Kulafo, kay Papa Juanito Timplado, salamat watching live from Madugo, Toledo, Cebu. Sige, Las 7:52 na. Online sa firing line. Antes na kayo na sa inyo nag-commercial mga kaksyon ng balta sa inyo nga ang private vehicle or private motor vehicle inspection temporaryo nga ipa-hold anay or ipauntat anay ang implementation suno kay Transport Secretary Arthur Tugade mga kaksyon. Sano bala ang effectivity sini? Check naton sa mga gabi para sa aton nga linya si Sir Robin Tampos sang LTO Bacolod. Ruben Tampos sa Bacolod. Sir, good evening. Action Brian, ngayong gabi kag mayong gabi sa mga listeners ng Action Radio Bacolod. Aha. Sinigid lang hapon sir, nagwa ni sir no ang information ano nagdangat dira sir nga communication subong sa inyo sir diri sa Bacolod. Actually, Action Brian, no, at sa sinilang gabi no nakabaton kami sang actually instruction pa lang from our regional director Eric Tabaldo. Aha. May mga direktiba na halin sa central office no nga hold in abeyance
ang pag-implementar sang mandatory inspection kag emission test dito sa private motor vehicle center. Aha. Bali ang matabo sina sugod was pwede naman sila smoke emission test, no? Ang tanong niya sa lakyan sa mga private emission testing centers diri sa area sang Gaor sang Bacolod District Office. Ang inspection, sir, dira na naman balik sa inyo sa LTO. Damo sina. Yes sir. Bali ang authority naman gibalik naman sa amon motor vehicle inspectors, no? Kag sa mga motor vehicle owners, no, particularly mga trucks, kay tungod may truck ban, pwede man sila ka-request sa amon personnel na makakandak sang inspection outside sa area sa Bacolod. Okay, ano. So sir, atong ining center nga dira iya sa reclamation, pwede sila ka-operate ya emission lang, pwede man or hindi? Yes sir. Actually, no, pwede sila gyapon ka-operate, no. Pwede man sila gyapon ka-conduct sang emission test kag bisan sa sa ila actual inspection, pwede man sila kay batunon magyapon namon diri sa opisina. Okay, no, kay pila ka concern diri amo malantong ang pila perti kalaba pagkatapos pigado ang delta ara pagid do amo na abing bot silingon diri ni Senador Grace po, ano. So ma-operate man sila sa gihapon amo nagaling ang iban gitagaan ng ligwa nga pwede sila baka pa emission sa iban starting tomorrow buwas nga adlaw. Amo man ang pinaka point dira, no. Yes, actually Brian, effective tomorrow, no, as per instruction ni sa amon regional director, pwede na i-accept namon ang results, no, results ng private emission testing centers nga i-submit diri sa amon sa Bacolod City District Office. Until when ining pag-hold, sir? May time limit ini or may date ini, Actually, wala man sila sang specific date, no. Bali ang instruction, hold in abeyance. Kag kami sa diri sa level sang district office ng Bacolod, nagahulat lang kami sang mandatos, no. Sang top management kung until san ogid ang ilagid nga order, no. Like last August 6 nga gulpi lang sila nagpapanaog sang memorandum, no, sa central office nga gulpi nga pag-implementar bisan kami gani sa LTO Bacolod na kibot man kami nga gulpiada kag muna nga sometimes kami ang ma-blame, no, sa sining implementasyon, but sa amon nga part nagasunod man lang kami sa memorandum circular nga halin sa top management sang LTO. That's why, no, isa ina sa mention ko man before nga pagpatuman sini nga mga ang LTO sa mga regional iya nagasunod gid lamang sa mga pulisa gikan sa regional office, ano. Pero sir, sa pila ka semana nga nag-operate ining nagaisahanon nga private motor vehicle inspection diri sa Bacolod Center, anong mga kabudlayan gid sir nga nabaton nyo da abi sir sa imo nga office mismo? Sa part man sa mga empleyado, no, sa LTO dire kay ang sistema subong sang ina-implementar sa LTO ang Land Transportation Management System, isa ni sa ka programa, no, in preparation na sa mga online, no, transaction, renewal transaction dire sa Land Transportation Office. Bilang isa man ka pag-implementar ang motor vehicle inspection system in BIS, amo ni siya ang i-create ang PMBIC, ang Private Motor Vehicle Inspection Center. Bali gin-outsource sang LTO ang pag-inspection sa salakyan, the same time ang pag-smoke emissions ng salakyan, mga light vehicle ng mga salakyan. On the part naman sa amon, may kabudlayan lang sa part namon, kay masugod naman kami pang-encode sa mga data. Correct na. Sang mga salakyan, no, sa system sang LTMS. Kaya ang sa subong ang set up sang LTO, ang amon original IT provider, ang Stradcom. Then nag-create sang bagong programa ang LTMS, no, Land Transportation Management System. Nga ang amon IT provider ang Dirmalag, no. Private companies pa ni siya, na ang isa nga pabudlay man sa amon ang pag-transfer sang data from Stradcom
no nga data i-encode namon sa system man sang Dirmalag. Kag amo na nga sang pag-start ini sang pag-implementar sang mandatory inspection, naga-extend kami working hours kung gabi para lang ang backlog namon sa pag-encode sa mga data maamat-amata namon para following day at least ma-reduce na ang volume sang amon nulugahon. So starting buwas, mabalik naman kamo sa pinakabono. Another work na naman ni sir. Actually, yung sa amon, i-continue lang namon encoding kay ti exist naman kag may mga backlog kami nga dapat tapuson. Then mahulat naman kami kung anong direktiba kung i-continue ni ang LTMS nga programa or mabalik naman kami sa system sang Stratcom. Aha, I see. Kalikiti ko naintindihan tagidri gintagaan malang diligwa nga mag-open liwat ang mga emission testing center malang mo para magligwa ang area. Damo malani way gid man sa may ginliwat nga iban na sir ano? Wala na gid man na action bayan. But once na kung implement ang LTMS, even ang results ng PETC no, sa mga private emission testing center, i-encode mo namon gyapon ang data sa data sang LTMS. Sige. At least tonight na sanagan kag I'm pretty sure kadamo subong sang nalipay man sa sining panibago abi nga direktiba gikan didto sa national officer. Ang imo liwat nga kwan pangabay sa mga motorista naton starting tomorrow so sining bag-o nga setup. Sa mga motor vehicle owners no bisan sa part namon sa Land Transportation Office no at least natagaan makamiligwa kay ang pressure sa part sa mga empleyado no daw kadako gid. Kag nagapasalamat pa kami at least nga gin grant ang request no sa mga majority nga ma-open liwat ang PTC kay sa nakita naton hindi gid makaya sang PNBIC ang volume sang mga kliyente no nga nagapa smoke emission kag inspection. Kag I hope nga maintindihan na nila no sa part namon nga ang pag-encode sang data at least do mahinay subong kag i-secure man namon ang data sa mga salakyan sa pag-encode na sa system namon. Siguro sa napiktuhan man sir ang kadamuon sa kliyente sa LTO everyday no kadako gid sang diferensya. Yes, Action Bayan, nag-reduce kami mga almost mga 70% man ang nadula no sa revenue collection sa LTO. Kasi ang iban daw within man sila daw sila sang mga advisory from the Department of Transportation practicing nga implementasyon. Amo na dapat ang i-look into sang LTO national kay income man na sa gobyerno mo imagine mo na 70% ang nadula out of 100% kada ko dako sa diferensya. Yes, Action Bayan. Tagdito salamat pa kami at least sa bulig man sa Action Radio at least na-disseminate man sa mga motor vehicle owners no practicing nga programa. Sige. With that, sir, madamo nga salamat. May gabi kang mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you very much, Action Bayan. Action Firing Line. Okay, LTO na gid inaya, no? Diri sa Bacolod ang nagpabalo sa aton tonight nga buwas balik sa normal ang inyo sini nga pagpa-emisyon dira sa mga testing center pila di kabilog sa Bacolod, da mga 8 ni sila. Wala labot sa bag-o dira nga center sa may reclamation area. Action Firing Line. Kung gusto mo nga dito ka mangyapon sa ining sa reclamation area, pwede man sa gihapon, no? Mas maayo pagid gani. Kung gusto mo nga diri ka lang ya sa may mga kilid-kilid di nga una nga naga-exister mga kaksyon, pwede man sa gihapon mga kaksyon, no? Batunon gihapon sang LTO. Suliton tang tinutuyo diri kon nga ang ginbuksan liwat ang mga emission center diri sa Bacolod. Agod nga magligwa. Kay imagine mo na suliton tang istorya. Sa pila ka libo nga maparehistro sa matag adlaw nga tanan, isa iya ka emission center ang mag-akomodar sa inyo. Action Firing Line. Anhon mo na man, tiyarang LTO, nag-aminado si Sir Reuben Tampos, 70% ang nadula nga income kliyente sa LTO sa nag-umpisa ining private motor vehicle inspection nga ini diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Ti ina nga income
income kuntani inang 70% pa sa gobyerno nga ginagamit sa mga proyekto sa gobyerno, mga road board na ang ginapaobra sang dalan, income na halin sa LTO sa aton nga mga rehistro sang salakyan pa. Action firing line. Pero ang iban ti kasangit sa bulsa sang iban way ginariktas dalan, ginariktas sa ila kaugalingon nga bangko. Action firing line. Imagine mo nang hassle nga ini. We don't know kung natun-an ginitudo sang taga LTO kag ni secretary ni ang kaangay sini nga hitabo. Tini mga taga LTO ginmantuod sa regional, ano man ang ila sini nga labot iya sa mga implementation man sa mga bag-o nga mga pagsulundan sang LTO gid. Nagatuman nang gid ini sila kung ano nga mga communications ang ginapadala sila. Oy, amo ni patuman nyo ugos ta bla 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 ha. Sundon yun Kikon hindi, ti man problema tadi. Action firing line. Ang mga taga LTO nga sa lokal kaangay sa aton ihawan damukol sa mga tao mo, sa mga sentimiento sang tao. LTO lo mo pero kung insindihon nyo gid, sila ya nagatrabaho lang gid ini. At tutuya sa national office ang nagahimo sa tanan nga mga policies nga amo ang naga-imponer sa mga sitwasyon naton subong. Action firing line. May man kinakabugtaw si Tugadi sa sang privilege speech iyan ni Senador Grace po kag iban pa nga mga hinanaing nga pumuluyo kag iban pa nga mga utod naton nga nagasinggitan. Action firing line. Labi na gid sa mga tag-iya sang salakyan, chuper kag iban pa, no? Tidiri sa Bacolod kay balaw kamo, duha lang di ang alokasyon sining Private Motor Vehicle Inspection Center nga ini. Duha lang ang ginhatag nga alokasyon diri sang LTO. Isa sa reclamation kag isa sa alihis. Ang sa alihis wala pa na matigayon dira. Kiti mag-invest ka niya, hindi na kay libo-libo, millions of pesos yang imo sinikang lanon di. Action firing line. Mag-invest ikaw. Ang sa Negros Occidental duha, isa sa Cadiz kag isa sa Kabankalan. Paano na maakomodar man? Do hindi ko ma-imagine bala kun nga ang ginapilit gid ang hindi dapat. Action firing line. Di bla nga piliton tagid ang hindi dapat. Amo wala nang pamangkot na mo. Kaysa pila na kadekada nga ginahimo ini sang LTO nga magpa-emission ka lang ang inspeksyon sa LTO na duway man sa may problema nga nagluntad. Roadworthiness ang ginapangita nila. Di pwede okay gina, nami gina. Pero dapat guro ang ginhimo sang LTO diri pabakuron nila ang ilang inspeksyon. Hindi kay ihatag sa pribado. This will duhan da sila ang tag-LTO, di ba? Pabakuron yung inspeksyon, dugangan yung menu to inspect sa mga bihikulo nga nagaparehistro. Hindi kay ipasa nyo to ya sa mga pribado nga institusyon, tapos isa kabilog ang sbakulod di. Paano na makomodar man? Action firing line. Ara patas pandemya nga ini. Bunano man yung mga utok sa mga tao, hindi ko man ma-reconcile huna-huna kun nga Action firing line. Matsyag ko makabulig ning pagbalik sang sining ining emisyon nga ini sa mga pribado nga damo dis Bacolod, makabulig ni nga magpa-lower down pagid sang cases ni COVID-19. Kay may pila-pila datod mo. Ang reklamo sa mga senior citizen hindi basta-basta. Mapila kay mo alas 4 sa kagahon, igo tagaan numero alas 8 sang adlaw. Action firing line. Na apos ang akomodaron 120, 150, ang nagapila ra na labot sa tag 300, imagine mo na ha. Pero kung buyan mo ni sila sa mga emission sa testing center diri sa Bacolod, pinagustos la kundi sila kada moon di kundi tawhay. Action firing line. May tani bla kung damo investors ta. Kung damo naman ang investors action norms, why man alokasyon? Kay kung mag-invest ka ba, dapat naka-basis ka to, nakabase ka to sa LTO kung pila lang gusto nila nga pasudlon dis Bacolod, hindi ka kapagusto. Hambal mo, ako si Action Ilmar pa invest ko niya. Si Action Ilre may invest man ko di sa amo niyo. Hindi ka mo pwede kay nga dapat malisensya pa kamo sa LTO to kung tagaan ka mo kung hindi. Tiduwa lang ding sa Bacolod, imagine mo na kung paano nila huna-huna. Action firing line. Dami branches ang tawag sini mo. Pareho sa mga Jollibee na Sinong gusto na magpag-invest iya? Why na niya pugong-pugong o pila may kwarta ka dahaw? Di mo ni patindog. Sigurado maka-income ka to. Kita mo Jollibee, Bacolod yung Negros, di bisan din ka magbalikid may Jollibee. Branches na tanan-tanan ginabaligya ang pangalan. Pero ang tag-iya sina lain-lain na. Di mo na dapat himuon ta, pero ang LTO ginasulo nila. Dapat ikaw lang gid, duha lang kamuda. Basi maglinaptang kwarta ta buyaw ta tipon. Action
Yawan ta tipon. Oh, amo na ya ka, I'm sorry to say this, pero do ka binugok klase panggobyerno ato ni. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Last 8-8 na sa aton sa nga pagpangalaga ng ini nga bahin maka-aksyon dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. I-check nato ng ibang pagid naton nga mga balita. Gina-try ko malambot actually si Attorney John Orola. Nag-reply na siya sa akon sang text ko mo lang alang sa tonight kay may ara sa sang dinner. Hindi ta na masabad panihapon niya gutom ang tao. Panihapon niya naintindihan ta na. Basi naga-monitor sa akon si Sir Val, ang Comelec officer sa San Don Salvador. Basi maka-text ka bala sa akon, sir, kang number mo doon na dula di sa akon, niya ko pangita, ho, sa kada moon, sige na intinder, tabla kadadlaw. Basi maka-text ka, sir, kay ang akon nga pag-intindi, kag naghatag info sa akon, Don Salvador, gidya nagparehistro si Attorney Jan Orola mo, no? Iklarohon ta na kundiin, may naga-mention mga dito sa SOR, sa dinto, pro Don Salvador, gid. Sini nga gabi, may nanawag sa akon, di siya diri na sa aton, nagparehistro. Action Firing Line. Pero klarohon tas Comelec no? Oo, kay ti may gagwa ngalan ni Attorney John Orola nga magpapili gobernador sa Negros. Di way man tayo pugong, hindi niya pwede punggan kay demokrasya kita. Bisan sino pwede makapapili basta Pinoy, kabalo ka magbasa kag magsulat, kag residente kada sa masobra isa ka tuig pwede ka makapapili. Action Firing Line. Nga petisyonan mo yung magpapili, tao actionels man, kung qualified man lang. Kung petisyonan mo nagapakita lang na nga perdido kay imo yes pananawan mo kung lingon. Pagbalik ka na tingwan ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Donna De La Gracia, nagamonitor sa Fortune Town. Si Kurt Jimar De La Torre, Joan Torre, Balanon, gid mga wartang LTO, may mga kabit pila kabilog. Chismis, pag hindi ka Sir Joan, kay Ma'am Joan, no? Ay, Sir Joan. May kabit ko, no? Stephen Magbanwara man, si Moyek Shaton, hindi ko magbuto sa iya. Senador, los nito. Si Riena Luna Alila Ortiz, good evening, Exxon Brian. Tamyaw ko lang Mama Marcela Alila, always listening to your program. George Gagasiran, nansakto gid Exxon Brian. Tugadi mapapapil gid na ya, knowing damo butante na PUJ. Orlan Alvarez bao isa pa na kabintahuso si Kwano pero tinga mga ngalan inyo ba? Ruel Sason, good evening, Sombray, watching live from Barangay 31 Bacolod. Hello lang or lihog lang tamyaw sa happy birthday sa akon bayaw nga si Iram Villarosa sa Murusya Negok. Salamat. Stephen Magbanwa, salamat. Konsehal John Gamboa. George Gargasiran, tamyaw lang BF Anita Fuentevilla Santa Kuling and Flaky Kairos sa Isabela. Angela Gayundato Castillo, nagamonitor sa Banga Tutong 1, Barangay Pilisa. RJ Mira, basta election time, puntos na ka-politiko Action Bray, gani man. Divina Gracia. Good evening, Idol. Action Bray, watching Manville Royal Subdivision, God bless. Evelyn Miranda, Action Bray, lihog ko, Tamyaw, family Swarnaba, kag Miranda, dira sa Palaka, Sur. Alex Montesa, insakto gina Sir Bry, si Tugade, senador, gina-target niya mga uhaw sa gahom. Everlinda, gina-shoutout siya lang manghod niya si Gilbert Miranda. Si Melanie Calvas Araman, God bless. Gilbert Miranda, naga-chat sila galya. Rosalina Arellano Espadero, Leia Younger Esquivel, Santa Lisay. Alex Montesa, ginagreet niya si Madam Star Mayo, Doc Matt Mayo,
sang Minnesota, Ma'am Jinky Dayalagdon, upod ang persa sang ARB community madamo gid nga salamat. Si Johnny Templado yung gabi Bray. Ako kanabasa ko na kayo na. Thurs Vergara Sancho, Arakman si Merly Gonzaga, Joylyn Salcedo taga Molila. Good evening, Action Brian. More than watching live here sa Bacolod City. Ronald Becerra, Action Brian, monitor lang ko di sa San Agustin, Romblon. Greet ko lang asawa ko nga si Juliet dira sa Estoms 3. Si Bill Clinton, Arakman. Si Joylyn Liwat, shout out lang sa Barangay Carolan, Cabancalan City. Nga pirmigid nga pamati sa inyo mga programa. Salamat. Jerel Gadudo, Araman. Novi Magapan, Maulanon nga gabi Action Brian, monitor lang kami di pirmi sa Barangay Pandanon, DSB. True radio sila. Rolly Toriano Vilarde, asbibo kung ano penalty sa mga emission center nga ay bago ko na basahan mo ba? Send mag-emission kung hindi ka magkuha insurance sa ila. Sige lang, lainon ta na nga issue bo. Thank you, get no? Ann Vingno. Galing guro ang LTO da sa pagintindi ko, out na gina sila mo. Kaya business ina isang private sector eh. Oo, kay kung maghilabot ng LTO, Sir Role Toriano Vilarde, base pasibangda naman na sila nga gina-hold sa LTO ang insurance para sa ila insurance. Tamo na. Private ni sila mo. Donnie Zambales, good evening, Sumbray. Monitor lang kami ni Marietta Village, Barangay Talok, Bacolod City, Zambales family. Bet no sisak, lay gayigid sila sira para makabugtaw sila. Good evening. Gani. Thank you, Gid. Virgil Pinda sa Celine Homes, gihapon nag-monitor. Stay healthy lang, Action Bray. Salamat, Gid kabumanda. Si John Biatin Sibalios, nag-monitor man. Yung gabi Action Bray, mga kwan ginayan tag-LTO, ngok, ano man negosyo. Vergara Hieronimo, good PM Mr. Hieronimo Vergara o Barangay Mabini, Valladolid. Stephen Magbanwa, kabalo naman ang lakat si Action Bray, kadamo tao da sa LTO nga gahimo sina hatag sa private pila naman guro ayhan ang komisyon nila. Si Neo Saison, good evening, Sumbray. Damo naman ni ma-admit nga taga LTO. Milail Oligo, thank you, Gid, Inday Ma'am Jinky sa greetings. Sige. Susan Sidolio Taberno, naga-monitor man. God bless. Si Jocelyn, basa ko na. Jerry Aziro Araman sa Barangay 35. Antonio Lo Santalisay. Si Jocelyn Song Comedia. Botswad Hawod, present na siya. Pilton Lipura sang Pasay City, Ana Sinoro, si Everlyn Aksumbray, shout out lang, naka-quarantine sa Manila, Halin, Malaysia, si Miss Jelzy Licaniel. Milail Oligo, Alex Montesa. Sige, balikan ko karon ng iba na. Relax lang ko, las 8:16.
Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga Nasyon Radio Philippine Standard Time las 8:23 na. Action firing line. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon gina Action firing line. Antes sa report Action Dale Salazar, mabasa kita gamay sa mga minsay. Action Bray, bantayan ang kumilik kay may magic naman matabo kag Bray kon magdaog siya Vice President kag magresign ang presidente, hindi man siya kabulos kay naka-press na siya kag wala immunity ang Vice President. Amo tong hambal ko kagina nga ang Vice President wala sang immunity. Only the President mga kaaksyon. We don't know. Amo nang i-check tabeliwat. Basta pwede gid siya kay saksisyon na mo. Once nga madula si Presidente, the Vice President mag-serve ginaiya nga wangin Presidente ina siya. No? Tilang tawon ta niya. Alangan mo na ibutang ang Senate na karon ang Presidente sang Senate. Firing line. Sa pagkagamo dis Pilipinas ang eleksyon kag mga posisyon di sa aton sa gobyerno, no? Gina-drawing abi, no? Ginahimo kamalamalahan mo na nga daw ka garot sang sistema ta. May kabilang sa miga ni Action On nga si Madam May Singway naga-monitor sa aton nga nagapangalaga, no? Good evening, Action Bray. Hindi man ko magbuto sa mga Duterte. Daw mo na hindi mabuto. So, una do puro lang Duterte. Action firing line. Action Bray, may sap Kwaniguro, ang sap anniversary tawa. Be, check ko be. 24, subong wala ko subong nga gabi. Sige, dason nga mga gabi Sige. Good morning. Nagapamati kami di sa Panisa Street, Kahirop, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Teresita Abaring. Damo nga sap wala gid ako nabunot. Action firing line. Bo sa kadamuon abinay sang mga interest diho do hindi ginaton mapili kung pwede lang pilion ko gid imo ngalan mo. Action firing line. Action Bray, good evening. Gamonitor kami diri sa Barangay Butuan or Batuan, San Enrique, Roy de los Santos kag Karen de los Santos. Kag ang nagabunot ni sang entry hindi ako ang akon diri nga PA nga si Action An. Tido hindi gikuk pili, no? Siya ginanagalugay-lugay daw. Firing line. Dali lang kwanta balita med Action Dale Salazar gikan sa syudad sa Bacolod Makaksyon nga ginadulong sa aton sa D3 Radio City Hall report. Action Dale, mayad nga gabi. Action Bray, may arasang bagong development sa isa diri ka portion sang syudad sang Bacolod. Bagod may arasang pagkatukuron nga Rockwell Center, Bacolod IT Park. Sa area ini siya sang dalan circumferential Barangay Mandalaga na syudad sa Bacolod. Action Bray, ulunhan ni siya sang country homes. Action Bray sa may dalan circumferential. Pahayag diri ni Bacolod Dr. Archie Balibar kay kahapon nga adlaw nagpatigayon ni siya sang public hearing. Action Bray kay ang Rockwell nagpangabay sang reclassification sang property na humalin sa residential. Action Bray himuon nga commercial, no? Andang property sa may dalan circumferential Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod. Ining ginatawag nga Rockwell Center Bacolod IT Park kung nakapadulong Action Bray sa Rockwell sa Makati daw amo na siya ang matabo, no, dira sa area
or another growth center diri sa mga sa Bacolod nga mayara sang pagatukuron nga business process outsourcing o kon BPO sa 19 hectares na property dira sa may barangay Mandalagan, mayara sang commercial kag residential center sa nga mag-ulhot no or pagatukuron dira sa area Action Braya. So, isa din sa ginalantaw ni Councilor Baribar bilang chairman man sa Committee on Urban Planning Development and Basic Services. Ngati ang ining proyekto, additional na siya nga growth center sa Bacolod City kay maka-generate sa Action Bray sa jobs o kontrabaho sa more or less 3,000 to 5,000 ka mga individual sila binadiri sa may siyudad sa Bacolod kag sa mga residente dira sa barangay Mandalagan, Action Braya. According kay Councilor Baribar, based man sa kanyang tignawa ang Rockwell nga in time, makulo kompleto na Action Braya or matapos na hining ginadus sa Rockwell Center Bacolod IT Park dira sa barangay Mandalagan kay subong tiyam na may mga committee report pa siya nga padahimuon para ma-aprobahan no hining pamabayad ng Rockwell nga from residential ay i-reclassify siya na property o kadto sa commercial Action Bryan. Aling palihaga, City Councilor Archie Bariba. So, mabutanggas sila sa BPO, mabutanggas sila sa commercial kag residential centers. May location na sila tayo ni? Ara sa along Circumferential Road just before Country Home, diri sa may Mandalagan. Bali, anong ginapangayon nila sa sanggol ng panglungsod at part ng process, attorney? Reclassification kay residential na nga area, so i-commercial nila. But may iban pa silang mga requirements nga needs ng SP? Huwag naman sa SP, reclassification lang. Oo. But ang mga property nila nakatindog na gid or ino-construct pa lang? Ino-construct pa lang. Okay, I see. May timeline sila tayo ni if when ma-realize sila plano? 3 years matapos ko nila. 3 years. 3 years from now. Si mo tayo ni ano nag-effect sa Bacolod? Kaya nag-boom kaya ang kwan sila, ang projection sila daw Rockwell mo sa Makati mo. Okay. Kaya daw maka-generate mo ni job sa tayo ni, no? 3,000 to 5,000 no? Actually, na batian, no? Si Bacolod Councilor Archie Baribar, siya ini nagkanda kahapon sa public hearing para i-cater ining pangabay sang Rockwell Action Brian. So, porting pag-bomb da nga reaction Dale, no? Kay may mga kundos na nga pila ka floor na naman sa Mandalagan area kag bata, no? Oo. Yes, no? Kaya kung maglabay ikaw sa may City Mall Mandalagan, diretso na Action Bray, kadati mo na may mga bag-o dira nga mga mall, mga Vista Mall, no? May mga bag-o dira nga mga establishment nga ginapatindog natindog mabalanse man bala ang pagsanyog sa siyudad sa Bacolod, no? From north, east, south, kag west Action Brian. Iban nga balita sa Bacolod City Hall, extended ang contract sang 105 ka mga contact tracers sinisilaya ang ginhire, no? Sang DILG sa may siyudad sa Bacolod Action Bray. Kay tumadunduman August 8 sang nag-end ang ilang sininga contract, no? So bangod nga may mga additional nga budget from DDM din download sa DILG Action Bryan pikinhanglan sa gihapon ang presensya, no? Kagining performance sa mga contact tracers sa kampanya kontra COVID-19 sa may siyudad. So kahapon officially, tigin orient sila liwat, gin-deploy Action Bryan nga mag-augment sa Bacolod City. Kaysa last time, 94 na nagkabilig mga contact tracers, pero nag-increase no, sang mga 11 Action Bryan from 94 105 ang gin-rehire sang Bacolod City. Magluwas pa yung Action Bryan sa mga kapulisan, kag Army, nga padayon niya nga nag-augment sa contact tracing team sa siyudad sang Bacolod. So according diri kay Bacolod Director Maria John Mardes Madayag, ang pagpili diri proseso sa pag-rehire sa mga contact tracers based sa ila sila performance sa Action Bryan, kaya dapat nga wala sang bad feedback, wala sang bad record, kundi aktibo ang ila sila performance kada pagtrabaho Action Bryan. Dito 94 sa to ka mga contact tracers may iban diri nakapangitan ng sang trabaho, so iban gin-give up nila no hining salary grade 9 no nga sweldo or more or less mga 18,000 ang iba nakapangita trabaho ang iban may mga
letter of intent nilabato ng DILG Bacolod nga luyag nila no, nga mag-continue bilang contact tracers under sa DILG. Until December 2021, ang kontrata nila ni Action Brian kay tiyan man ang Bacolod LGU sa naman ang mag-designate kung diin sila nga unit or diin sila nga concerned barangay. Magapangalagad tugtog Desyembre 2021. Nagpamatri si City Administrator M. Ang pinirbing na idea kay DILG Secretary Eduardo Anyo bangod positively nag-respond no sa pangabay nga palawigon ang contracts ni mga contact tracers bangod nakabig crucial ang nga trabaho sa pagpatuman sang prevent, detect, isolate, treat, kag we-integrate nga strategy kontra COVID-19. Hosto in action del tanay pwede pa ngayon ang ila sining kusog isa madaan delikado niya COVID-19 nimo. So patagaan tagin isla sang balor ang ila nga trabaho hindi kay bulo-volunteer lang tinunto may kwarta gobyerno da action del mo nga isweldo sa ila. Yes, Action Brian. Siya daw may sang gap no from August 8 sabi sang ganit ng mga semana daw may gap na Action Brian kay may mga pagsinapol managing kandak ang DILG Regional Office para may maluan kung pila ang ialat sa kada syudad or banwa no sa mga lugar dito sa Western Visayas. So manang allocation sa Bacolod City from 94 to 105 nag-increase action Brian. So far tiyan mo na ang DILG Bacolod yung return ang performance kining mga contact tracers action Brian nga sila ini ang nag-insider nagakadtugid sa area sa field or nag-usar no sang telepono para gid lang ma-trace nila ang mga persona nga possibly close contact or mangin carrier man sang COVID-19 action Brian. And ang update naton sa replacement ni former Councilor Elmer C. Nagkaliwa, di may legal opinion na nga nabaton ang sanggang panglungsod bas nga daw posible ilay may pass reduction Brian kay tiang sabat dili sang DILG no sila pining legal opinion ang partido sa nagkaliwan nga konsehal sila ini ang mag-recommend action right pang magabulos. But silingon, si Councilor C from Nationalist People's Coalition o kon NPC. So ang NPC man ang mag-recommend no sang magabulos or magapungko dira bilang ika-12 na konsehal sang syudad sang Bacolod. Pero so ang NPC lokal o kon national gid nga kadugay gid pila na ni kabulan nga kulang na karon ang tawo sa katon sa nguniyang panglungsod piang na karon action dale. Yes, local action drive no. Kaya may man diri sang NPC diri sa may Bacolod City like si Congreg siya na nagapungko bilang district chair sang NPC Bacolod. Ang pusta sa action drive mag-recommend ang partido sang ngalan or mga ngalan or depende kung nagrihanti most likely action drive sama na lang ang ngalan ang ginapadala no kay pa na sa approval sang DILG Bacolod isubmit sa regional isubmit sa DILG Central Office tugtog na makalabot sa Office of the President nga mo ang mag-approve no sang ika-12 nga konsehal sang syudad sa Bacolod si Councilor June magasaka siya sa number 11 so number 12 among karon ang vacant nga position nagluwas sabi sa liga ng mga barangay kag SK Federation President. Kaya pilian mo da sa partido malang or sa himata sa napatay action deal daw duha malang na dibla nga daw ka nadugayan gid no? Yes, action guy. May mga information kita gani no from reliable sources na pwede man action guy nga ti ang himatabi dira sa nagkaliwa konsehal magapanumpa bilang membro ka NPC siya man dira ang pilion pwede na siya. No, depende na action guy kay base may mga last nila man nabi si Councilor si kung tinadira gusto yung ibulo tingnan sabi mo may matabo siya kadati depende na sa partido action drive gina-consult mo na ang pamilya si kung tinadira ang replacement no ni Councilor Elmer C. Action Right. Ang bata ay nagalibot-libot na to gani galagaw-lagaw na upod sa ibanda di ba? Kung naman ko action right last sa nag-file sang certificate of candidacy sang last election, ang tamangkot na sang katapos ang media kung in kaso din man Councilor okay ka pa kung may matabo ang bati ang ginsabati action right ang balikan ta section Dale no kay kabalo ka na dula na si Councilor Elmer C. duwa na kabulan na kaligad way pagin may nagbulos na sang konseho to. Action firing line.
Di karon imti na karon kulang na karon nga aton nga ang ginauyatan ni Councilor Singh nga mga komitiba. Kumusta na to? Sino nag-handle ni Subong? Oo, kay kinanglan aktibo gid ini kay kinanglano ni isang tawo labi na gid ko nagauyat kada sang komitiba mo. Magluwas sina ka ang imo sini nga presensya kag ang mga vote mo na kinanglanon ina. Even though ngati ang konseho subong sa Bacolod ya isa lang daya ang medyo hindi gaupod sa grupo Action Dale. Action Dale? Yeah, sure. Isa na lang siya nantes kita nga nautod. Nagdumduman ko sa ito nga filing sa Certificate of Candidacy. Kaya naman, kung katapos ang media ko, yung kaso nga may matabok no, kay Councilor C, sinuayhan ang interesado. Pinakamuno to sa Action Brian nga yung nga bata. So, willing man no, na mag-take over abi. Pero tiyan mo na, sa naman siya, na depende sa gyapon sa mangin agrihan no, NPC, partido, with the consultation man sa pamilya si Action Brian. Sige. Mga basilikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action fail pala. Muna sa bakit na ka-action. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sa Bacolod dalong sa aton sang D3 Bayo dugang ay pagidisla na da nga kinanglano na sang pumuloyo sa Bacolod. Ano pagid ang ginahulat abi? Butangin nyo na sang ika-12 dira, no? Kay kulang ginakaroon. Kulang ginakaroon. Iyawan pagig ka mo ka anuman. No, hindi ko maintindihan na. Kung pasa man lang sa mga requirements, abi, do kadasig man lang subong sa mga requirements ka ini. Kaya ang DILG mag-aakto man lang na iya gilayon. Action Firing Line. Kiti ari naman ni tanan-tanan Action Ilray sa guidelines ang ilada nga party dira. Anytime pwede niya buslan dila nga kadugay pagin. Ara na sa guidelines may constitution na sila, may mga bylaws na sila nga ginasunod. Pwede ganito dason nga pagkatapos lubong ni Councilor C, respeto lang si abi tag isa ka semana pagkatapos abi. Pwede mo na nahansakan da sang ibulos dayon mo. Action Firing Line. Tiyo kalawig-lawig na why man sa gihapon. Ano bing ginahulat gidi palabuton niya pa di filing of COC? Action Firing Line. Basi amo na lang ang sitwasyon ba suskon tanan na lang nga kakwan ka kasadyahan kag kabudlayan kag daw ka rikot daw ka kalatabo di sa syudad sa Bacolod. Action Brian Borden. Action Firing Line. Las 8:41 na sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Firing Line. pagbalik ta karon dugay-dugay dugangan ta ang aton sini nga mga balita, mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi kay Tanagan Magsolita. Si Torco Diongco Araman, Ami Rivera, si Ana Sinoro again, Raymond Manangkil, Greek Kalang family Manangkil da kag family Mides sa Sitio Alulong. Melchorita Ferrer Araman, Riaglo Ornalde Mijay sa Hong Kong, Hil Javier Araman, salamat gina sa Cavite na siya, no? Si Torres Alex, good evening Sumbray, ang LTO ga-implementar lang, wala nila ginapinsar kung ano ang hassle sang matabo sa mga motorista kag ano kadamo kay isa lang ang ila gintagaan sang priority anho nila ang linibo nga motor gag salakyan. Dasig sila mag-implement pero ang plaka pila-pila na katuig wala pa amugid. Fernandez L. Eric Araman naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Sige. Balikan karon ng iba na. May gabi ilang naga-monitor man sa aton sini material makaksyon.
Si Madam Jinky Dayalagdon, naglumpat mamang imo sa nga chat sa akon. Sir Bri, halika mo T6 skills, may update na bahin sa kay Lorena nga napatay sa encounter. Si Lorena, ara na gingkuha na sa amay niya. Si Pabling naman niya, ara pa sa funeral parlor. Las 8:43. Pamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sana mong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagtayo na ipalangan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso taman ka aksyon ang
ang balita karon Action Marlon sa Action Night Patrol mga kaksyon, ano? Si naga-monitor man sa aton Nori Jean Doriquez Parino, naga-monitor sa Florida. Thank you gid si Ami Rivera Araman. Kag good evening lang kay Nono Miravalles. Sige. Wala ako nagtulog kon hindi matapos ang patrol ni Eric Magbanwa kag ni Roger. Makakadlaw gid kami. Sige, thank you gid, no? Action Bright, tamyaw ko lang si Papa nga nagakaon si Liza Nigalia sang Isabela Pamilya Tolondata Alagaw Magan Rola salamat gid. Sige. Evening Sir Bright, tamyaw ko lang utod ko si baby Tata Elizabeth kag tatay ko nanay ko ang nagapanamyaw si Ayan Taliedo sang Purok Lubi. Ari porte maning abilidad sa isa ka pastor action helms kag mga kaksyon, no? Sa iban nga pungsod, no? Di ko lang pagambal ko na nung ila sining pangalan sa religion. Nagapati siya nga pwede himuon ang ginhimo ni Hesukristo nga nagapaglubong after 3 days kundi nabanhaw, no? Ginkonbinsin niyang iyan sining nga mga ang iyan sining mga kaupod sa simbahan. Siya masarangan ko na ya, pwede ko na himuon. Ginkonbinsin niya nga magbuho kag ginlubong man siya ginhigtan pang kamot niya, no? Pagkatapos ang 3 kaadlaw, kaya ang balnya pagtapos 3 kaadlaw, kutkuton nyo kuliwat kay para makitaan nyo kung nahimo ni Hesukristo nga nabanhaw siya, matabo man na sa akon. After 3 days, ginlubong siya, kundi ginkutkot, ano pa ekspektaron mo? Patay Action firing line. Nano man nga pastor man? Why sa may makatupong iya sang ginhimo sang mahal ta nga Ginoo? Sino why sa may makatupong, why sa may makalabaw? Espesyal ato sa iya na tino ekspektaran mo after 3 days ang ginlubong sa duta man? 3 feet, apila naka 6 feet below the ground ka. Kundi pagkutkot sa iya, nga untay ng tilya ginrikta na lang siya kalubong na. Action firing line. Mga abilidad ko sa pastor, kita mo tong pastor tuloy sa may Negros Occidental tong ang Santo Niño sagi kalampos. Sagi kami kasimba sining kahoy nga ginhimo tawo Santo Niño may mo na. Kita mo ng problema gito siya. Action firing line. Sobrahan sa abilidad. Parte na. Ang parte nila sa online nga sukton sang BIR, hindi lang ang mga influencer ang sukton sang BIR, ang mga YouTubers naton kag mga online selling na bla. Pati action helms ang agsi ni blang Infinity Games. Amo ni subong ang sikat-sikat to sa San Carlos, Migo to Aldrin Diamante, may gina-display na to siya nga salamat gid damo income to ang agsi-agsi ni ini mo. Hindi sa Bacolod di duay tani subong na diskitahan. Pero sa San Carlos to sikat-sikat tani kag sa Luzon area. Pating agsi online games ni sukton man sang BIR. Action firing line. Dako na income nila mo, hambal ko sa inyo kay na masobra 200,000 ang income mo dapat bayad kay gid sa BIR tax. Pero kung magnubo lang hindi man pag-obligar na. Action firing line. Sige, why na kita sa higo pang oras maka-aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa magyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon